Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod City Mayor Bing Linardia wala sa may nakita nga problema kung sa iluhon din ba ng Kapitolyo sa Talisay City. Sa Kabangkalan City, teenager ginaresto matapos nga namahog sa isa ka babayi nga iya palaptahon ng nude photo sini kung hindi maghatag sang kwarta kag makighilawas sa iya. Last minute buyers nagdagsa sa mga grocery stores. Sa Pontevedra, CCTV footage sa lugar nga natabo ang pagpatay sa pulis ginatun-an na sa PNP. Kag mga abyan kag pamilya ni Direk Peke Galiaga nangin emosyonal sa special premiere sa pelikula nga Magic Land. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Tambobo Bay sa Shaton sa Negros Oriental ang positibo sa red tide toxin. Base sa Shellfish Bulletin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang Tambobo Bay sa Banwasang Shaton sa Negros Oriental ang positibo sa red tide toxin. Inibase sa ginpatigayon nga laboratory test sa BFAR sa mga nakolekta nga shellfish sa baybay sang Banwa. Gani ginapaandaman sa karon ang publiko ilabi na sa mga naga-istar malapit sa baybay nga hindi safe kanon ang mga shellfish kaangay sang talaba kasubong manhipon. Mahimo naman kanon ang isda, pasayan, lukos kag kasag basta na siguro nga ini ang labas kag natinluan sang maayo. Sa number 9, Task Force Butagoy nagapaandam sa publiko nga hindi magbakal sa karne nga wala sang meat inspection certificate. Sunod sa pamuno sa Task Force nga si Martin Penaga, madamo sa karon ang nagaihaw kag nagabaligya sang karne bangod mataas ang demand kag baklanay sini bilang pagpanghanda para sa Noche Buena. Dapat siguraduhon sa publiko nga mayara sang meat inspection certificate ang ginabakal nga karne para masiguro nga matinlo kag safe ini nga kanon. Ang MIC ang nagapamatuod nga naglabay sa slaughterhouse sang syudad ang karne. Padayon karon ang pagdibot sa Task Force sa mga merkado sa syudad pati na sa mga supermarkets para masiguro nga may certificate ang ila ginabaligya nga mga karne. Ginadumilian man ang pag-ihaw sang baboy sa ugsaran sang panimalay kag pagbaligya sang karne sini sa publiko. Tani, hindi sila magkahuya, magpamangkot regarding sa aton blaser nga resibo nga halin sa slaughterhouse ang meat inspection certificate kay gina-advise na sir ang tanan nga mga meat vendors nga ang tanan nila nga mga resibo nga halin sa slaughterhouse ara na da sir ginapatapik sa tubang gid nila. Sa number 8, kainas ang aga nagsugod na sa pag-set up sang bloke para sa baligyaan sang palupok ang mga firecracker vendors sa Bacolod. Hindi pa man tanan ang tigayon nga nakaplastar pero may mga nakasugod na sang pag-display sang ilang mga ginabaligya nga palupok kag fireworks sa reclamation area sa Bacolod. Ang iban wala pa makabukas, ang iba nagasugod pa lang sa pag-display kag ang iban may mga ililisipon na nga mga customer. Sunod sa kay Eduardo Banyas, isa sa mga nagabaligya, kinahanglan nila nga magrisgo kung magbaligya sila kay wala man sang kasiguraduhan kung bala mabawi nila ang ilang nga kapital nga 12,000 pesos ang ginagastos sang kada negosyante para sa renta, permits kag pagpatindog sang bloke. May naka-standby nga container sang tubig sa mga baligyaan. Risgohan mo gid subong. Sang una damo diya duso alsada ka lang. Oo. Down ka katunga. So karon niya cash na ang Cash basis. cash Kung wala basis. kayo bayad cash, di ka makasugod din ko. Oh, hindi ka kabaligya. Kahit ano display mo. Sa number 7, bispera sang Pasko pero madamo sa gyapon sa naga-last minute shopping antes ang kahiwatan. Madamo pa nagahingagaw sa grocery stores para sa ilang inog Noche Buena kainas ang udto.
may pila sa pila ka mga grocery stores. May mga dala naman nga matawhay na pero mayara sa gihapon sa pagguot sa trapiko kaina. Padayon naman nga nagalaw ang mga fruit vendors nga makabawi sila sa baligyaanay. Madamo naman ang mga nagakadto kag nagabakal sa Christmas Bazaar sa Bacolod Public Plaza nga sunod sa mga manugbaligya kalabanan nagabakal sa pangregalo. May kwarta gyapon ng tower, tradisyon na lang gid sa Pilipino nga Magpangregalo. magpangregalo. Do gamay man lang budget nila, sir, or dako. May man lang kay lain mong isang una kag isang subong mo. Sa number 6 na tungod nga wala sang ceasefire, padayon ng counter-insurgency operations sang militar bisan pa nga holiday season. Gani sunod kay Colonel Michael Samson, ang acting commander ng 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army, kung may mabaton sila nga report angot sa presensya sa rebelding grupo, nagapatigayon ang Army sa operation agud nga malikawan ang pagpamentaha sa grupo sa mga pumuluyo. Pero bisan nga may pandemya sa gihapon, nagakabaton sila sang report sang pagpangilkil sang NPA. Ginapaabot man ang paglunsar sang rebelding grupo sa mga hilikoton, may kantanan sa pagsaulog sang anibersaryo sang Communist Party of the Philippines sa Disyembre 26. Sunod kay Samson, wala untat ang operations sang Army kag humalin pa man sadto, naka-alerto na sila. Hindi nila pagtugutan nga maguba sang rebelding grupo ang pagsaulog sang Paskwa. Samtang ginalantaw man sa militar ang posibilidad nga NPA ang may kahimuan sa likod sang pagpatay sa isa ka intel officer sang Pontevedra PNP, sandig sa investigasyon man sang pulis, pero ila ginalauman nga ang maid-id nga pagpangusisa magapakita kung sinugid ang responsable sa krimen. We have been relentless in our operations. Ever since your army in Negros has been proactive. We don't wait. We don't react. We act proactively so that we will not be caught off guard. That's why we can say na hindi naman sila basta-basta maka-execute kung ano man ang plan nila. But I cannot assure naman na 100% tanan nga lugar o tanan nga mabantayan naman but we do our best. Sa number 5, ginalantaw sa karon sang National Bureau of Investigation nga posible may kaangtanan sa illegal nga droga ang natabo nga pag-abduct sa isa ka babae sa bulan sa Nobyembre sa 19th Street sa Bacolod. Sunod kay NBI Agent in Charge Attorney Renwa Baldovino, naghingiyo sang ilang nga bulig ang pamilya sang babae nga na-missing ang babae matapos nga ginkuha kag ginsakay sa isa ka salakyan gabi sa Nobyembre 19. Padayon naman nga ginapakita sang NBI sa persona nga nagkontak sa babae sang amo nga gabi para sila ang magkit-anay. Sunod sa NBI sa nag-abot na ang babae, ginkuha siya sang grupo kag nagpalagyo naman ang natungdan nga nagkontak sa iya. Sunod sa NBI, ang mga kontak ang nag-report man sa pulis ang insidente. Nakuhaan na sang NBI sang pahayag ang pulis angot diri. Sunod sa NBI, kinahanglan lang nila sang tion nga mahatagan sang ligwa ang pamilya para nga nagkontak sa babae nga magsalig sa ila kag maghatag sang kooperasyon. Nilulukit namin, sa tingin namin buhay pa naman yun Nagtatago lang. Nagtatago. Okay. And we are convinced na alam ng family pero hindi pa sila nakipag-cooperate na para makumpleto namin yung investigation namin. Yes, talagang may yan. Parang may link sa drug. Sa number 4, bisan pa manubo na ang kaso ng COVID-19 sa Bacolod, hindi pa makasiling si Bacolod Mayor Evelio Lunardia kung ano ang mangin quarantine status sa syudad sa Enero. Sunod sa alkalde, ang National Interagency Task Force lamang ang makasiling kung ano ang mangin quarantine status ang tagsa ka mga syudad kag probinsya sa pungsod sa madason nga bulan. Gani bisan 97 na lamang karon ang active cases sa Bacolod nga yara sa idalom sa Modified General Community Quarantine, magadepende sa gihapon sa National IATF ang desisyon kung sarang na mabutang sa new normal ang syudad. Sa karon nagapanugyan si Leonardia sa publiko nga magpabilin nga maghalong ilabi na sini nga Pasko kag bag-ong tuig kag magsunod sa gihapon sa local health protocol. Sunod sa Department of Health, may posibilidad man ang pagsaka na naman liwat sa mga kaso ng COVID-19 sa pungsod sa madason nga bulan bangod madamo
ang nagwa na sa ilang mga panimalay sininga bulan sang Disyembre. We can only recommend, no? But it is interesting for us to watch for what will happen after the holidays. Kaya ti amo ng concern sa kalabanan. With the holiday spirit, lata kabalo kung nag-ananong mga pumuluyo ta. Sa number 3, PNP ang wala sa gihapon sang person or persons of interest sa natabo nga pagpatay sa intelligence officer sa Pontevedra PNP. Pero nakakuha na sila sang kopya sang CCTV footage sa among nga lugar kag ilan na ili sa karon ginatun-an. May kopya na sang CCTV footage nga nakuha ang PNP sang oras nga natabo ang pagpaniro sa reclamation area sang Banwa sang Pontevedra kung sa diin ang intelligence officer sang Pontevedra PNP nga si Police Staff Sergeant Ildefonso Kasugod amo ang gipatay sang isa ka gunman. Pero sunod sa OIC sang Pontevedra PNP nga si Captain Hansel Lumandaz, ila pa nga maid-id nga ginausisa ang CCTV footage bangod ang mga makita lang amo ang ginatudlo sa mga witness nga gunman pero hindi makita ang iya mismo nga pagtiro sa pulis kag pagpalagyo. Base sa mga nakasaksi, nagsakay gilayon sa nagahulat sa iyang motorsiklo ang gunman. Wala pa tubtob sa karon sang persons of interest ang PNP kag nagapadayon pa ang ilang nga investigasyon. Ginbando na ni Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso ang madasig nga investigasyon kag gilayon nga paghatag sa hustisya sa kamatayon sang pulis. Sa number 2, teenager arestado matapos iya ginpahog nga ipalapta online ang nude photos ng isa ka babae kung hindi ini maghatag kwarta kag magpakighilawas sa iya. Arestado sa entrapment operation sa terminal sang bus sa syudad sang Kabankalan ang 19 anyos nga si Rodel Encontro. Si Encontro ang nagpakilala bilang si Oscar Ocampo sa Messenger ang ginreklamo sa 36 anyos nga babayi matapos nga iya ginpahog nga ipalapta niya online ang mga litrato kag video sang biktima nga nagahublas kung hindi siya tagaan sang 200,000 pesos nga cash sang babayi kag kung hindi siya makighilawas sa iya. Sunod kay Police Captain Mark Joel Reclamado, OIC sang Iloga PNP, gulpi lang nag-shot ang suspect sa biktima gamit ang isa ka dummy account kag iya ginpahog ang babayi. Nagpangayos ang bulig sa otoridad ang biktima gani sang kagabi ginpatigay na entrapment operation kag nadakop ang teenager nga suspect. Detained na karon sa Ilog PNP ang suspect kag kaso nga robbery extortion ang ipasaka batok sa iya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Negros Occidental Consultant on Economic Affairs kasi anay Congressman Albi Benitez nagapati nga dako ang bentaha para sa probinsya kung igasaylon gid man ang Kapitolyo Probinsyal sa Gwa sang Bacolod. Samtang si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nagapati naman nga wala sang problema kung magdesisyon gid man ang lokal nga panguluan sa Negros Occidental nga saylon ang Kapitolyo sa Gwa sang Bacolod. Yaring report ni Marty Go. Si Anay Negros Occidental Congressman Albi Benitez ang nagaduso sang pagsaylo sang Provincial Capitol Building sa Gwa sang Bacolod City. Bilang Provincial Consultant on Economic Affairs, nagapati siya nga tiuna nga may bag-o nga building ang Panguluhan Probinsyal agud nga mas mangin masulhay pagid ang operation sang mga talatapan sini. Ang iningatikang ang makabulig man sa pagtinad sang ekonomiya sang Negros Occidental. Suno kay Benitez, ginkasugtan sa mga opisyalis sang probinsya nga sa Talisay City sayluhon ang provincial capital bangod sentro ini sang probinsya. May available na nga lote nga tindugan kag malapit man ini sa airport. No, let's try to make it a new government center. Hasta ang mga national agencies dito na lang. The one-stop shop. So the one-stop shop sa tanan ng mga government transactions. Parang tao hindi na bala pagpakadto pa kari kundi hindi na mga government agencies dito na lang, design it in such a way nga convenient sa mga tao nga magsaylo-saylo. Kaya kung kisa, you need more than just one government agency. Ginarespeto naman ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang mangin desisyon sang Panguluhang Probinsyal kung sayluhon gid man ang provincial capital sa Gwa sang syudad. Wala man sang may nakita si Leonardia nga negatibo nga epekto para sa Bacolod kung masaylo na sa Talisay ang capital. It is purely a decision of the provincial government and I will respect any decision that they make. No? So as to what will be the effects of Bacolod, I think Bacolod has grown big enough to be on its own
And what I like about their concept is it's going to be a one-stop shop. And I hope that is realized. May mga nagasiling nga mahimo may kabudlayan ang pagpadulong sa Kapitolyo kunyara na ini sa Talisay, ilabi na ang mga nagasakay sa pampubliko nga salakyan. Suno kay Benitez, sarang masolusyonan ang ini nga problema pinaagi sa paghimo sang rerouting sa mga depasahero nga jeep. Sarang man maagyan ang Bacolod Silay Airport Access Road sa pagpadulong sa Talisay. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, kagabi ginpatigayon ng special screening para sa pelikula nga Magic Land. Mga pamilya kag suod nga abyan sa nagtaliwan nga Negrense director nga si Peke Galiaga ang nangin emosyonal. Mga viewers ginkakibot naman ang matahong nga special o kung visual effects sang pelikula. Yaring report ni Romeo Subaldo. Isa ka special screening para sa pelikula nga Magic Land ang ipatigayon sa kagabi sa SM City, Bacolod. Pagkatapos ng pelikula, ang mga una nga nakasaksi sini napabilib sa visual effects. Kanami, dapat makatanaw tanit sa mga bata. Nami kay sa Filipino, na matouch ka din sa mga hero, sa mga Filipino. Katahong gid sang visual effects kanami gigayo. And it's a pleasure, very proud gid sang production design nami gid. Ang mga suod nga abyan kag pamilya sa nagtaniwan nga Negrense director nga si Peke Galiaga ang naging emosyonal. Wala man lang niya makita ang finished product sa pelikula nga iya nga co-produce. Nasubuan ko mo. But the work means it's a pride of Negros. Yes, kanamihan din ko Mount Canlaon, Marapara. Dason, Talisay, dutunan ka namin. Gidjag, pero kanugon wala ibla nakita. First of all, I'm glad there's a movie like this because it's Christmas time. And what a fabulous message for the world. And I'm very thankful that the makers of the movie are close to my heart. The way he brings to life the mountains of Negros, the beauty that he saw all his life. And I think this is the only hidden movie that I didn't stop crying. Tanan, nagasiling nga bugal sa Negros ang pelikula, bangod masaksihan diri ang kultura sa mga Negrense, kag ang mga tao sa likod sa paghimo sa sini nga pelikula, kadamaan mga Negrosanon man. You can really say it is produced, funded by people from Negros, and we would like to say it is a Negrense film. Not only is it produced, directed by Negrense, ang story is story behind the Magic Land movie. Just like the theme park, are mga folklores from the Visayas. Ang Magic Land ang isa sa mga entry sa Metro Manila Film Festival kag magwa sa mga sinihan kag online platforms sumugod December 25. Masobra sa 150 milyones pesos ang ginsiling nga gasto para sa pelikula, ilabi na sa state-of-the-art na visual effects. Duha ka tuig ini nga ginutihan. Sa ending sa pelikula, naghatag sa area final bow ang award-winning director nga si Galiaga nga isa man sa mga producers ang sinila pelikula. Actually, Barb, kung paglantaw na mo last night sa special screening, mambaka gidya nga, this is truly a pride of the Negrense people. Ang ngalan sa characters, tanan-tanan na base bala sa sa kultura sa taga Negros, mga Mount Madalagan, Marapara, utanan do atol, malingaw ka mabatian ini nga mga terms, ini nga mga names, usually nga ginagamit dira mo batian sa movie. So relate ka gid Romain. Kay kung taga Negros kaya ay amo na iya. Oh, correct. Amo na iya. Do makamo ka na. Pero ang visual effects mabagid nga nag-level up. Nag-level up ang Philippine cinema sa visual effects. Katahom. Moving forward, Romain. Yes, balatayan para sa getting better and better, ha? Yes, mas mayo na. Kag syempre, Barbs, aton nga i-advance Merry Christmas na lang ng mga viewers. Karon na eh. Karon na sa gabi. Dito guro pagkalipatan nga maghalong. Correct. Especially sa aton gatherings, Romain. Di ba nag-advise earlier nga kung tani, household lang. Tinggaling kay, I'm not sure lang ha, sa iban. Balanda na karon. Oo, pero dapat, inchakto na. Halong gid. Enjoy at the same time, nagahalong. Kag, siguro pa balot naman sila, Barb, tomorrow mapahuway anay kadali si Digicast Negros 10. Mga ito one day nga pahuway. Pero meron kami nga igabilin sa inyo nga some Christmas special.
matich naman ko buha sa tripping ni Roming Barba na maghimo sang baby back ribs. So, Wow. nato niya Christmas episode for tomorrow. Baby back ribs. Yes. Tandaan ko na, bantayan ko na. Damo kagi matunan Barb. Kag amoy adto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa Lunes nga adlaw, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.